Yari ang mga nagapangulang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato ng pangunang nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, 14 anyos nga dalagita nga nadula umpisa pa sang Enero 1, bangkay na sang nasapuan. 4 ka preso sa Police Station 3 nakapalagyo. Sa balita national 2020 national budget, permado na ni Presidente Duterte. Isa sa mga nagpalagyong akusado sang Maguindanao Massacre na aresto sang kapulisan. Maayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Enero 7, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Live Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay stress, detalye na sang mga balita lokal. Bangkay na sang nasapuan ang lawas ng isa ka 14 anyos nga dalagita sa Purok Francisco, Barangay Binubuhan, Siyudad Sambago. Mga lasay sang takna sang aga Enero 6. Ang biktima ang kilala kay Jimia Rose Oliveros, grade 8 student, kag residente sa Hacienda Dos Marias, Barangay Aral, Siyudad Sala Carlota. Sa inisyal nga report sa kapulisan, Enero 1, las 11:30 sang aga sa naghalin ang dalagita sa ilang puluyan. Agud kuhaon ng cellphone si amay sa puluyan ni Jesse Buenaveles, apang wala na ini makapauli. Naglabay ang biktima sa dalan malapit sa dinasapuan niya bangkay sa katubuhan nga nagahamyangon. Suksok ang duag violet nga bayo nga nabutong paibabaw sa rin kitaon nga pribado nga parte sang lawas. Wala na sang underwear, kagyara na sa advanced stage of decomposition. Ginausisa sa kapulisan ang anggulo nga posible ginhimuslan ang biktima. Antes sa akong sa karon, nagaparaan pa ang investigasyon sa mga otoridad kag sa posible pagka-aresto sa sospetsado. Nakapalagyo ang 4 ka preso sa custodial facility sa Police Station 3 las 12:45 sang kagahon kahapon Enero 6 sa Purok Santol, Barangay Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Ang mga nakapalagyo ang ginkilala sa ilananday Sani Kapa,
Eli Lawrence, Michael Peñoso kag Jeffrey Ilangos. Sanday kapa, Lawrence kag Peñoso ang may kaso sa illegal drugs matapos nadakpan sadto sa buy-bust operation, samtang si Ilangos ang may kaso naman nga Republic Act o kung paglapas sa Republic Act 7610 kung Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Base sa pagpangusisa sa kapulisan, ginlagari sa mga nagpalagyo ang salsalon nga rehas ang istasyon. Magun sa natabo, ginpreso kag ginpasakaan na sang kaso kon infidelity in the custody of the prisoners and the police staff sergeant Eric Olverio kag Police Corporal Orwayne J. Nadalo nga mo ang bantay o kung nagbantay sa natabo ang insidente. Sulod kay BCPO spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico, sa karon ginahulat pa ang written report sa Police Station 3 may angot sa mga insidente. Napadayon man ang manhunt operation sa Police Station 3 batok sa apat ka mga nakapalagyo. Ginlagari nila ang rehas na makakuha sila. Bali nila, I just don't know kung paano sila nakakuha sa lagari. Kabahin sa pahayag ni BCPO spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico. Samtang tatlo naman ang bilason, lakip ng isa ka suspitsado matapos naglabanay malas 11:45 ang takna sang gabi Enero 5 sa kilometrahe 111 sa may barangay Dangkalan, Banuas ang Ilog. Ginkilala ang mga biktima nga sanday Beltran Montaño, 56 anyos, kag Pedro Gonzales, 41 anyos, tanan residente sang nasambit nga lugar. Samtang ang mga suspitsado naman amo sanday Herman kag Eduardo Tadoy. Sunod kay Major John Ganzon, ang hepe sang Ilog PNP, lunsay hubog ang mga suspitsado kag biktima. Dugang pa sa pagpapusisa sa kapulisan, nag-agi sanday Tadoy sa ilan ni Montaño kag Gonzales nga nagainom sang makahulubog nga limnon. Sanggol pinalang nga ginlabo ni Herman si Montaño gamit ang binangon igo sa nawala nga butkon kag kamot. Naagaw naman ni Montaño ang binangon kag nagbalos labo kay Herman igo sa tuo nga bahin sa lawas. Wala nga butkon, ilong kag tudlo. Ginlabo man ni Eduardo ang pakaisa nga si Herman. Sa karon para paginabulong sa Ospital Santay Montaño kag Gonzales, upod man ang isa ka suspetsado nga si Herman, samtang preso naman sa custodial facilities ang Ilog PNP si Eduardo. Palayag ni Ganzon, posible hindi na magpasaka kaso ang pamilya sang biktima. Apat naman ang pilason matapos nagbunggo ang tricycle sa isa ka truck nga may karga nga tubo. Las 10:30 sang aga Enero 5 sa kilometrahe 113, Barangay Dangkalan, Banuas ang Ilog. Ang driver sa motorsiklo mo si Rosalie Quiñanola, 34 anyos, samtang gindala naman sa hospital. Ang mga sakay sini nga sanday Rosemary Quiñanola, 31 anyos, Mary Victoriano, 54 anyos, Warlito Victoriano, 60 anyos, kag ang ila apat katuig nga bata nga lalaki. Sunod kay Major John Ganzon sa ang Ilog PNP, nadulaan sa control si Rosalie sa manibela sang tricycle, rason nga nagbunggo sa nagaparking nga truck nga ginamaneho ni Alan Hipanaga, 43 anyos. Sunod kay Ganzon, gin-release na sa custodial facility sang Ilog PNP si Hipanaga matapos nagsugtanay ang pamilya sang biktima kag tag-iya sang truck nga magabulig sa gasto sa pagpabulong. Ginkumpirmar sa tagpamuno sa Philippine Coast Guard Negros nga si Lieutenant Commander Johnson Benjamin nga miyembro ginman sa Coast Guard si Petty Officer 3rd Class Jomar Bandiola nga gindakop tinikdan nga adlaw sang Murcia PNP matapos nagpalupok sa iya service firearms sa Mambucal Resort sa Barangay Minoyan, Banuas ang Murcia. Sunod kay Benjamin, wala nila ginatolerar ang sinuman nga mag-iskandalo ka magpalupok sang armas sa mga pampubliko nga lugar. Duha pa ni Benjamin, hindi lamang kaso nga alarm and scandal kag illegal discharge of service firearms sa pagkatubangon ni Bandiola, kundi pati na ang mga kaso administratibo. Sa dugang nga balita lokal, handa ang Bureau of Fire Protection o BFP nga buligan ang isa sa miyembro sang pamilya Silva agod mangin miyembro sa ilahanay sa palaabuton. Sunod kay Plotenia, suportado sa Tony Fire Officer 3 Cornelio Silva ang handom sa iya bata nga babayi nga magsulod sa BFP sa husto nga paagi. Dugang pa ni Plotenia nakalambot kay BFP 6 Director Senior Superintendent Roderick Aguto ang natabo kay Silva kag ginmando sini nga buligan ng pamilya samtang ginahaya tubtub nga malubong ang bangkay ni Silva ang nahaya sa Lopez Haina Fire Station kag natala nga saylohon sa St. Peter Memorial Chapel, Barangay Alihis karon nga adlaw. Ang lubong ni Silva ang natalana sa Domingo sa Green Hills Memorial Park sa Barangay Estefania, Las 12 sang Udto.
Nagsaka na sa 15 ang firecracker-related injuries sa siyudad sang Bacolod, umpisa Disyembre tuig 2019, tubtob Enero 3 tuig 2020. Sunod kay Executive Assistant Ernesto Pineda, ang pamuno sa Task Force Paputok, base sa pinal nga report sa otoridad, 13 ka mga lalaki nga kalabanan mga menor de edad ang nalukpan sang palupok, samtang 2 ka babae naman ang pilason. May tagduha ka kaso ang na-record sa Barangay Estefania, Mansilingan, Alangilan, kag Banago, kag isa naman sa Barangay 16, Barangay 30, Barangay 35, Barangay 36, Barangay Alihis, kag Barangay Punta Taytay. Sang 2019, 15 man ang firecracker-related injuries na record sang otoridad. Samtang nagpahanumdum si Pineda nga tubtub na lamang kahapon nga adlaw Enero 6 ang mga nagabaligya sa palibot sa Bacolod Public Plaza kag kinahanglan na nila nga manghimo sa ila kiosko karon nga semana. As reported by Dr. Anpornan sa City Health Office na ang incident nga tabo during sang ending celebration is 15 na lang, 15 incidents. Si Executive Assistant Ernesto Pineda. Kag sa katapusan nga balita lokal, naglambot sa 90,000 pesos nga balor sang ginasuspetsohan shabu ang na-recover sa duha ka persona nga yara sa drugs watch list sa bypass operation sang Silay PNP last 2:15 sang hapon in Rosais sa Bonbon U site Barangay Ilopez, Ciudad sang Silay. Ang nagkaladakpan ang ginkilala sa ilan Nanday Cesar Pareño, 62 anyos, kag Maria Sheila Upaw, 41 anyos. Nakuha sa nagkaladakpan ang 8 ka heat-sealed transparent plastic sachets, tanan ginasuspetsohan shabu, kag iban pa nga drug paraphernalias. Preso karon sa custodial facility sang Silay PNP, Sanday Pareño kag Upaw para sa nagakaigo nga disposisyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasais 11. Sa mga bukol naman, ganito tubo sa inyong lawas, sis man kung tumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagbabayi para hindi na magmalignant. Mag-inom ang Santon Plus Herbal Capsule. Sunod sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule ang inyong lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado, may alibyo. Mabakal sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medala Narnais at tubalan sa gate sa Paglawang Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangitaalang si Doc Romel Uy para sa libre nga check-up. Kag ang Santon Plus Herbal Capsule pwede na ma-deliver sa inyo balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o hindi ganit sa Kalusuganyan Facebook page. 2020 National Budget pirmado na ni Presidente Duterte. Samtang isa sa mga nagpalagyong akusado sa Maguindanao Massacre na aresto sang kapulisan. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Live Simbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat
pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon ang Sandon Plus Coffee Mix aton yung ginarekomendar sa inyo. Kape ini nga hindi lang mo ma-enjoy ang aromas ang manamit nga kape, makabulig pa sa imo ikaayong lawas. Ang Sandon Plus Coffee Mix himo ini sa santon, soya kag malunggay kay iban pa nga medicinal herb. Nagapanubo ini ako nagabulig ini panubo sa bad cholesterol, nagatinlo sang colon kung likaw kita sa colon cancer. So sa aton kape, Sandon Plus Coffee Mix, may kape ka na, may bulong ka pa. Kagang original nga CL7 mga kaaksyon, nagbalik na sa merkado, mabakalat na ni sa 375 ml nga suludlan. May takop ini nga green, kag may tatak nga CL7. Aprobado ini sang Food and Drug Administration. Kagang original nga CL7, wala ni saya sa 500 ml nga suludlan, wala man ni sa lipid, why man ni siya ginalibod. Mabakal mo lang ini mga kaaksyon ang original nga CL7 sa mga butika malapit lang sa inyo lugar. So, diri kita sa original nga CL7 kay sa original nga CL7 laging panalo. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, last size 18, sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpirmahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang General Appropriations Act para sa 2020 kahapon sang hapon dito sa Malacanang. Sakop sang 4.1 trilyones pesos ng national budget ang nagapanguna nga prioridad nga proyekto ka programa sang administrasyon, partikular na ang infrastructure projects sa idalom sang Build program. Ang pagpirma ni Duterte sa national budget, gintambungan ng Senate President Vicente Soto III, House Speaker Alan Peter Cayetano, Executive Secretary Salvador Miguel, Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri, House of Representatives Majority Leader Ferdinand Martin Romualdez, Senator Juan Edgardo Angara, Senator Christopher Lawrence Go, Camarines Sur 2nd District Representative Luis Raymond Villafuerte Jr., kag Davao City 3rd District Representative Isidro Ungab. Nadakpan sa kapulisan ang isa kakusado sa Maguindanao Massacre case sa Barangay Kabingi, Banwas, ang Dato Saudi Ampatuan. Suro kay Brigadier General Marnie Marcos, Direktor sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, kon BARMM, nadakpan si Faisal Dima Ukum alias Kagi Faisal las 5 sang aga Lunes, kasunod sa intelligence gathering kag police operation.
Dugang pa ni Marcos na kumpiskar kay di maukom ang isa ka granada samtang gin-turnover naman ang nadakpan sa Parang Municipal Police Station. Nagmando naman si Philippine National Police Officer in Charge Police Lieutenant General Archie Francisco Gamboa sa Police Regional Offices nga magsumeter sang listahan sang top 10 high-value targets nga involvado sa illegal nga droga. Sunod kay Gamboa, ila pabakuron ila kampanya kontra illegal nga droga batok sa mga upper kag middle high-value targets nga involvado sa trafficking sa illegal nga droga sang kapin 50 kilos. Ginpaatag ni Gamboa, tuyo sa PNP nga may buruan kung sino ang una nga ma-identify kag ma-neutralize o kung ka-apply sang search warrant o kung manakpan paagi sa buy-bust operation. Sa karon, lakip sa mariyon nga natutukan sa PNP sa problema sa droga amo ang Region 6, Region 7, Region 9 kag Bangsamoro Autonomous Region. Sa Enero 7, pagkatalakayon sa PNP ang kampanya kontra droga sa Command Conference nga patigayunon. Ginpasiguro naman sa Philippine National Police nga mas pabakuron pa sang ilahanay ang kampanya kontra illegal nga droga batok sa middle level kag high value target sa 2020. Sunod kay PNP Officer in Charge Lieutenant General Archie Francisco Gamboa, ini ang kalakip sa ilang aging diskusyonan sa Command Conference sa mga miyembro sang Command Group Directorial Staff, Regional Directors kag mga Director sang National Support Units. Dugang pa ni Gamboa, madamo pa sila sang na-monitor nga high-value targets kag ginbulgar nga wala untat ang drug trade sa Manila, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, Western Visayas, Central Visayas kag Zamboanga Peninsula. Sa pagsulod sang tuig 2020, magapatuman ang Philippine National Police ang bago nga pagsulundan para sa insakto nga kabug-aton sa mga pulis. Sunod kay PNP OIC Police Lieutenant General Archie Francisco Gamboa, may bagong pagsulundan niya patuman sa din obligahon ng tanan nga PNP personnel agud sundon ang ila insakto nga BMI o kun ang Body Mass Index. Luyag ni Gamboa nga mangin conscious sa ila kabug-aton ng mga pulis, bangod importante nga napakita sa mga otoridad nga sila ang responsable sa ila lawas kag ikaayong lawas. Sunod pa kay Gamboa, pag-sakupon sang mando halin sa pinakamataas tub-tub pinakamanubo nga ranggo sa PNP. Nagakahulugan kalakip siya sa dapat nga magsunod sa insakto nga BMI. Sa karon sunod kay Gamboa, may natipon siya nga dugang nga pounds bangod sa nakaligad nga holiday season apang sunod sa iya tub-tub sa biyernes sarang niya malambot ang iya nga body mass index. Ginabantayan naman sa Armed Forces of the Philippines kung AFP ang aktibidad sa mga lokal nga terorista nga grupo. Sunod kay AFP Chief Lieutenant General Felimon Santos, kalakip sa ginabantayan ang mga report nga maghimo makigsimpatiya sa Iran ang mga lokal nga terorista kasunod sa pagkapatay sa ila top general nga si Qasim Soleimani. Sa karon ginpasiguro naman ni Santos nga wala pa sang may na-monitor ang AFP nga numan nga paandam sa pungsod. Sa ginpatawag nga emergency meeting sa Malacañang, ginpahayag ni Santos nga tuman nga ginadumdum ni Presidente Rodrigo Duterte ang ikaayo kag sitwasyon sa mga Pinoy sa Iran. Ginmanduan man sang presidente ang tanan nga security officials nga manginhanda in kaso kinahanglanon ang pag-evacuate sa mga Pinoy sa Iraq kag Iran. Sunod pa kay Santos sa bahin sa AFP, kalakip sa ginapreparar ang mga C-130 plane agud i-deploy sa Iran. Ginbasura naman sa Korte Suprema ang motion for reconsideration nga ginpasaka ni Jesus Falses kay man pang LGBT advocates nga nagaduso sa paghatag pagkilala sang same-sex marriage sa Pilipinas. Ang desisyon may nakabutang with finality. Ginasaad sa desisyon ni Associate Justice Marvic Leonen nga ginahatagan pagtamod sang korte ang ma-report sang diskriminasyon batok sa LGBTQI+ community apang dapat Kongreso ang mag-address sining isyu. Unang basura ang pangabay ni Falses atong Setyembre 2019 sa rason sang kakulang sang legal standing, failure to raise an actual justifiable issue kapag lapas sa doctrine of hierarchy of courts. Sa katapusan nga Balita National, ginaduso ni Ambis OWA Representative Sharon Garin sa Kongreso ang hagna nga magtukod sang food banks para malikawan nga mauyangan ang pagkaon. Sa idalom sa House Bill 3370 akong Food Waste Reduction Act, mandato sa mga restaurants nga mag-donate sa mga edible food surplus para sa charitable purposes. Ginsaad sa hagna ang mga tag-iya sang restaurants, cafes, fast food chains akong hotels, kag supermarkets nga may kalaparon nga
500 metriko kwadrado subong man ang mga culinary schools nga iseparar ang ilan na bilin nga pagkaon nga maghimo pagkaonon para i-donate. Mag-aagi naman sa inspection sa local government unit ang mga food surplus nga gintalana sa National Nutrition Council kag Food and Drug Administration kag kun nasertipikahan mahimo na ini nga i-donate sa accredited food banks nga kag ipanagtag sa mga pigado nga Pinoy. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:25. Ang mighty C naman, ang alkaline nga vitamin C, naga-edukar, nagabalanse, kag nagapabakod sa aton nga immune system. Ginatap na ang mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pa nga mga balatian. Kag ang mighty C, ang alkaline nga vitamin C, manami maningan, antioxidant nga vitamin para sa mata, ginatagan sang alibyo, nagakurap-kurap nga mata, katarata, kag glaucoma. Para sa mas epektibo nga kombinasyon, mag-inom kita sa Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule. Kag Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule, pwede na ma-deliver sa inyo balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Indang mamatiya na aton mga balita diri sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod ka sa inyong News Team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo.